hapon naman sa aton mga palangga nga mga tagpalamati. Welcome naman sa Biyernes nga edisyon sa This Is My Life. Thank God it's Friday. So, kamusta sa inyo mga palangga na ito nga mga tagpalamati? Kamusta man ang aton pagpanyaga? Ang aton sa ni panahon sa siniiyang ation, syempre tungod man sa localized thunderstorms, wala naman low pressure area diri sa aton bahin, pero mapaang sa gihapon ang dapyas ang hangin. Masiling naton medyo magulog-alumon ang aton kalangitan sa gihapon sa hindi mapaktan nga tion ang pagtupa na naman sang ulan. So, sa gihapon ang aton pahanumdum sa inyo. Kamustang pagpanyaga sa aton sini mga palangga nga mga tagpalamati, especially ang ara dira sa inyo tag sa kapuluyan nga nagayumyuhom na kag naga-relax kasi siling nila Tita Wilma mapahuway anay. Go lang sa mga nagahingapos pa sa ila sini pagpanyaga. Siguraduhan ninyo nga mahimos anay ang tanan antes na naman kamo maglumpat sa lain naman nga hilimuon. Kung kamo man maglingaw-lingaw, siguruhan nyo lang anay nga tapos na bala ang tanan. Paamo ka na, no? Kinanglan tapos na ang tanan para nga hindi mabudlayan pagkagat sang dulom karon iya sa kahaponanon, ha? Share naman liwat. Mamangkot naman si Tita Wilma kung ano aton dira sudan panyaga. Tingamon nilutuan magami ni Action Joms, ana. Nakahigop man kita sang mainit-init nga sabaw kay nagtula iya si Action Jomery sang manok nga ginbutangan niya sang kapayas kag dahon sang katumbal. May luy kag tanglad at marimis ang sabaw nga higop ni Tita Wilmay. Siyempre, diin bala sampat ina, kundi sa manok. May pares pa na siya kung gusto maman isda, may pinirito man nga marot. Abaw. Inyo daan, no? Okay lang na, na. Sa mga nabilin dira sa inyo puluyan, kamusta lang? Ilabi ng aton mga senior citizen. Okay lang pamatyagan, okay lang Tita Wilma. Ano lang dira abi ang aton kalingawan, kundi ang mamati sa radyo, upod kay Tita Wilma every afternoon, nga nagatingwa man nga malingaw man naton kamo, tub tak na alas 3 sa inyo mga lilisuan, 684 kHz. Kag pwede man kamo makigbahin sa sininga programa paagi sa pagpadalaman sang inyo mga greetings, inyo man mga opinion or may mga palamangkutan man kamo o kung any reaction sa mabasa naton nga sulat karon iya nga hapon. Bantayan man naton ina kung anong basahon, anong kaundan sang sulat nga basahon ni Tita Wilma iya sa sininga hapon. Ara itong text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Kag sa mga naka-online naman dira, pwede kid na. Sa mga naka-online, atong sini Facebook, Facebook Live, ara dira, Facebook Live naton. This is my life. Nan may chat room dira. Pwede man kita dira maka-opdenay sa gihapon, di ba la? Opdenay kita, gani, relax lang kamo dira, palike, kag pa-share naman sa programa This Is My Life. Kag magluwas pagid si Tita Wilma, na karon man nga hapon, ang itong tag sa ka-zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope. Bantayan man natin inakalingawan, taling ng iban ginabantayan na nila, kay nga ginatayan sa STL, iban sa loto. Okay, sige, okay lang na iya kay Tita Wilma. Gani, relax lang ka modera, na? Sa kutob sa malabutan sa aton man pagpangalagad karon nga hapon, ano ang mga plano ninyo dera? Kag ano man ang mapaambit ni Tita Wilma sa inyo sa sininga hapon nga impormasyon. Antes man gali panumdum sa inyo, di ba lapit na lang bukas ang klase? Ang pagpalibog, balis ang kinikanan nga aton mga na-istorya, hiking needs gihapon sang ila sini mga estudyante. Pero sa ito na ibaluan, di ba mga ginikanan nga mga updated sa mga balita, maumpisa ang klase August 22, di ba la? Okay. Hasta sa October 31, may face-to-face din ang blended learning hasta October 31. Then after that, pagbalik November 2, na full na ang face-to-face
classes. Kag siling nila sa school uniform, tingin deklarar man to sa DepEd Secretary, di ba lang, ni Vice President Sara Duterte, kung choice mo ya na nga wala iya gina-require ang pagsuksok isang school uniform. Te kung choice mo ginikanan ang mga daan mo da nga school uniform para sa mga estudyante, pwede man. Kung hindi, pwede man sibilyan. Amo nang gina-worry man sa karon sang aton sini mga school uniform supplier. Nasa nasiplatan man naton nga balita nationwide. Ang mga suppliers sa mga school uniforms nagakabalaka man kay suno sa ila before sang pandemic, no, nga wala na face to face, damo sila nga daan sa mga orders, ti naka-hold ato ti wala makuha, tapos subong nagbalik ang klase, no, mabalik ang face to face, tapos amo pa na ang pabutyag sang DepEd Secretary nga pwede na nga hindi maka-school uniform, sila nila, maano na lang kami sini. Siyempre, ang ginakabalak-an nila is perdido man sila sa ila mga negosyo. Na amon man ang aton, talupang doon sa karon. Lang bala sa aton ang wala nagaproblema, nagaproblema sa sinaiya nga bagay. Ang low pressure area. Gani kinahanglan lang gid sa aton sini mga ginikanan, kung may ara pa kita dira ma-recycle para sa aton mga estudyante. Ay mga estudyante kinahanglan mga resourceful man kamo. Ang mga nakaligad nyo to lang nga mga gamit sa eskwelahan, let's say inyo mga notebooks. Kaya actually hindi na gid man ay asubong gid na kinahanglanon kay iba, no, nakadepende kung may mga laptop kamo ara na dai naka-save tanan. Pero kung kinahanglan ninyo mga notes, pwede hindi na lang magpabakal kay mama kag kay papa na ang mga old notes ninyo to pang tastasa to bala na pang tastasa ta kag pang taod-taoron nga maisan nyo na lang siya kag himo mabutangan nyo lang da palatandaan nga sa sining subject amo na siya amo na nan tahion nyo lang sang yarn ang kilin kag butangan nyo da stickers cover kag stickers butangan nyo da sang paborito nyo nga BTS abaw di ba okay na. Amo na sila naton sa mga kabataan. Pero anyway, 1:49 na Action Radio Philippine Standard Time. Ano ang mapaambit ni Tita Wilma na naman sa inyong life hack? Ang muna nga mga term na kuha na ito na sa itong mga estudyante, especially sa itong mga OJT diri sa nagkalain-lain mga eskulahan nga ari diri sa estasyon sa Action Radio. At least bisan paano gina-appreciate nato ng ilaman effort. Kag diri samtang sila nagakalingaw man kag nagatuon, kita nagatuon man sa ila kay ti kung tan-awon ang aton iya abilidad sa technology sa karon ay suso kamalingking langgid or punta langgid sa kamalingking sa aton mga kabataan na ako yung ginaako ko na kay ti may edad na taya mo. Sila iya nga, kadasig pa na sa mga kamot nila magpindot-pindot. Hinay-hinaya lang kay hindi ko ka-catch up na. Honest di si Tita Wilma. Kung kaisa gusto ko pa na, dali lang, hinay lang din ko makadto. Ilista ko na siya yan. Isa-isa ko na, hasta nga ma-master ko na siya. Importante is, wala ka nagapas if nga kaya mo, masarangan mo, kabalo ka, importante nagapamangkot ka. Mga ilisang puluyan, di ka mo mahuya sa inyo mga kabataan, pamangkot kag magpatudlo. Muna ng importante dira. Okay, ang eton sinil life hack karon iya nga adlaw na amo nang i-share ni Tita Wilma sa inyo karon nga hapon. Libog ulo ko pumili ko ng life hack kay tips. Inaiya syempre sa mga online, syempre kabalo naman kita sa eton mga anak sa karon. Ang life hacks naton karon iya nga adlaw or let's say ang tips naton karon nga adlaw para sa pag-save sang kwarta, especially sa eton mga kabataan, ang mga ginikanan, sa eton mga working siblings naton or kung sino man dira, no? Kay kabalugid kita nga sa karon iya nga panahon, pandemic lang to gani or what. Uso naman subong ang matawag naton online shopping, di ba? Online shopping baw kang kaisa bisan way ka kwarta. Open ka lang sa mga apps ang available dira kung ano dang i-open mo, ba makitaan mo
order kamo pag-abot mo akibot ka mo na ni galing balayran mo na mga something amo ni damla no ang online shopping kay kabalo kita nga sa pag-umpisa gid or pagsulod sing pandemic ining COVID-19 hindi kita tanan dali-dali nga makagwa ginabudlayan kita sa pagbakal sang kun ano may naton nga kinahanglanon bisan sa sulod sang balay bisan sa aton personal needs na mga bayo naton kabudlay bisan kinahanglanon naton nga isulat kabudlay na tungod sa mga restrictions nga ginapatuman sa aton tanan na syempre kung kabudlay magbakal sa aton mga kinahanglanon tungod sining tungod sining social media platforms nga ini na dira nagululuwa ning mga apps nga dira pwede ikaw ka online shopping paano be dira iya dasing mo makitaan mo kadamo sa mga ginapang post damo kapilian sang gusto mo pagkatapos mahapos tuod mahapos siya tuod kag no need na sa imo nga magkadto pa sa mga department stores bisan gani sa groceries no may ara na subong apps sila nga pwede sila ka-deliver na amo na nga kun kaisa na sa tuman kahapos nga pag online shopping mo gapi na gusto na lang na pag gusto ka na lang order kinahanglanon mo man o kun hindi kung kompormi ka smile da kung di ka kompormi laghong da hindi gani mangyamid ka di ba pero ang iba nagakawili na sa online shopping nga kung kaisa daw hindi mo naging man bala kinahanglanon basta kabarato sige na kung kaisa hindi mo na makontrol ang kaugalingon mo para mapungga naton mapungga naton ang aton kaugalingon sa ginatawag tentasyon tentasyon nga makagasto ikaw, may ara life hack para sa inyo, nga ginprepara ang aton mga kabataan, mga ka-aksyon, or tips nga ginatawag na. Ang life hack nga ini, ang tawag nila, gayuhom ko gani, inang rule of 48. Ano nang rule of 48 nga na? Simple lang na siya katama. Every time bala nga mamensar ka sang gusto mo baklon, kinahanglan hulat-hulat ka anay mga 48 hours antes ka magdesisyon. Kinahanglan binagbinagon mo gid na anay, na? Ipamangkot mo sa kaugalingon mo kung bala ina siya nga ginaka-interesan ko nga baklon. Kinahanglan ko gid sa kaugalingon ko kung hindi na kinahanglan ikaw mismo mamangkot sa kaugalingon mo kung kinahanglanon mo gid ina. Ti bala importante gid ina katama para sa imo o kung gusto mo lang gid siya nga baklon kay may kwarta ka kag makasiling ka nga barato pa na subong ti kinahanglan mangin wise ka man da no mga anak no kinahanglan mangin wise ka man kag kun kisa no kung kaisa kinahanglan man naton manumdom antes ikaw magbakal or antes ikaw mag-order online man o kun mismo sa kundiin man nga mga establishment kundiin man nga mga balaligyan kay makabuligid ini nga makapahagan-hagan sa imo sa paggasto kag pagbakal sang hindi mo man lang kinahanglanon gid nga mga bagay na. So ina nga rule masiling naton hindi gid man siya kinahanglanon ginaton sundon, na? Hindi gid man kinahanglanon sundon pero depende lang ina gihapon sa imo, na? Depende sa imo kung ano ang mga bagay nga dapat mo i-konsiderar. Kag kung paano mo mabalanse ang pagkaresponsable mo samtang ikaw nagapangabuhi. Kamasiling bala naton nga sa pagbakal sang kung ano man nga mga bagay-bagay kay nanamian ikaw. In short, usisa ang kaugalingon mo. Baklon mo siya tungod gusto mo o kung baklon mo siya tungod nanamian ka. Gusto mo o kung kinahanglanon mo. Magsiling ka, gusto ko siya kay like ko siya. Gusto ko siya kay want ko siya. So, i-differentiate mo ang like kag ang wants. Kay ang wants mo, buot silingon need mo na siya. Kung ang like naman, nanamian ka lang sina nga bagay. That's why baklon mo. Amo na siling usisaon ginaton nga aton kaugalingon kung ina bala nga mga bagay dapat ginaton uyangan sang aton kwarta o kung
ina nga bagay kinanglan baklon ko gid kay kinahanglanon gid kaayo na. So, at least, bisan paano, ina nga mga informasyon, ina nga tips or life hack nga na-share naton sa inyo karon nga hapon, nga gin-share man sa akon, sang aton diri mga estudyante, makabulig sa aton sa pag-save sang kwarta. Ha? Okay, salamat kid kay Jessie, kay Claudian, kay Leia, sang ila sinigin share kay Tita Wilma para iya diri sa This Is My Life. Mga iloy, pwede nyo man ina ma-share sa inyo mga kabataan. Mga anak, pwede nyo man ina ma-share sa inyo ginikanan. Ha? Ay launa 57 Action Radio Philippine Standard Time. Siyempre nga ito na Dr. Pinoy Squalene Capsule. Magsiling gani nga Dr. Pinoy Squalene Capsule na naton. Ano? Amo inang food supplement nga ginarekomendar ginaton sa inyo. Ginarekomendar naton sa inyo ang Dr. Pinoy Squalene Capsule. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangay
isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name, sanggap.
Padayon si Tito Wilma, Action Radio, Philippine Standard Time, alas 12:06 na. Manamyaw tayo na ibala Tito Wilma. Yes, kay Miss Eva Sangko, good afternoon lang da. Thank you, Gid Bang. Na, thank you, Gid. Na, update lang ta. Okay? Kag, sa pila man naton ka mga greetings sa atong text hotline. Good PM, ga-monitor lang ko di si Emelia Saldes ang Patyudaan, Barangay Robles, La Castillana. Kag paliyog lang tamyaw, happy 11th birthday sa akon apo. Nga si Lovey Gale, no? Si Lovey Gale Magbanwa. More birthdays to come and God bless. Thank you. 6058, thank you man sa pag-upod sa This Is My Life karon iya nga hapon. Mayong hapon tawe, balunggay kag balunggay kag pinirito Tatay Tony Panyaga tagali Okay, salamat gid sa imo Tatay Tony. 8220, maayong hapon lang gid. Tita Wilma, monitor kami diri. Kami ni SG Kaungga kag ni SG Toribio. Sa diin ka mo, sir. Ito yung mga security guards. 1453, good afternoon. Kag madamo gid nga salamat. Tita, good PM, nagapamatigig ko sa programa mo kay hapon. Yolanda pa sa Montes, ang Bago City, 0197. Thank you so much. Kag speaking sa mga taga-Bago, dira mayong hapon lang. Kay Inday Nining Mugar, dira sa Purok Limbo sa may Bago City, mayong hapon lang dira sa Imuning. Kag sa Bugusman, nga pamilya. Greatness comes not when things are going well for you. Greatness comes when you are being tested, when you take some knocks and disappointments, when sadness comes. It is only when you have been to the deepest valley that you will appreciate how magnificent it is to be on top of the highest mountain. Have a great day ahead. Good PM and God bless us all. From Janver and Menmen. Janver and Menmen, good afternoon. Thank you so much. 7419. Salamat gid sa pag-upod kay Tita Wilma. Mayong hapon, pwede ka tamyaw sa akon si Jingjing Villarosa. Belated happy 38th birthday sa imo ga. Maski pigado ta, importante maayo lang lawas. Ang sakto gid, wala sakit. Love you ga. Ay nagapanamyaw imo sister. Mators. 4986, madamo gid nga salamat. Hindi importante, mo na makasiling ka wala. Hindi iya importante ang selebrasyon nga bongga-bongga gyud para magpadayaw paamo ka na lang. Kung may ikasarang okay gid sa luhan sang pamilya. Kung wala pa salamat, importante maayo lang ang lawas, di ba la? Good. Tamyaw lang ko. 6114, salamat gid si Sir Mileli Uligo. Okay. Mayong hapon lang da Sir Mileli. Salamat gid. Dira sa Banis Cafe. Salamat gid. Alas 2:10 Action Radio Philippine Standard Time. Hindi Ronnie Trava, good afternoon man. Amon sudan laswa nga may hipon kag pare siya torta nga hipon abaw. Puwerti man kanamit. Monitor lang kami din ni Tatay Teddy, ni Mary Grace Crisostomo, ni Tessie Galon kag Nanay Lorna Traiso. Thanks, Gid. In the Ronnie Trava. Alas 2:10 na relax. Magabasa si Tito Wilma sa aton sulat sa sininga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhisang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyong mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma,
Ang atong sa ni letter sender sa karon nga hapon, siya si Chris Ann. Wala siya ka-mention kung taga-diin siya. Kay igin padala lang sa aton sini nga Facebook account, no? Si Inday Chris Ann. Kag ang mensahe ni Inday Chris Ann sa This Is My Life nagasiling. Tita Wilma, kamusta lang? Tita Wilma, kamusta lang? Gusto ko man ini-share sa imo program This Is My Life. Regards lang sa mga taga-Action Radio, kag i-greet ko lang ang mga listeners saying This Is My Life. Ako gali, Tita Wilma, si Chris Ann. Hindi ko ni tuod nga ngalan. 21 years old. Kag ako, anak gid sang pigado. Nabata ako nga wala gid ikasarang ang amon pamilya. Imol gid kon tawgon. Pero abi mo Tita Wilma, ambisyon ko gid halin sang gamay pa ako nga makatapos ako sang college. Mapatindog sang negosyo kag buligan ko gid nga makatibawas ang akon ginikanan sa kaimulon. May talent ako tita sa pagpanahi. Gingamit ko para maka-save man ako bisan amat-amat lang para sa akon pag-eskwela. Ang nanay ko nagabaligya sang isda sa merkado. Ang tatay ko nagabiyahe sang tricycle. Sang makagraduate ako sa high school, nakatipon ako sobra 1,000 pesos. Gingamit ko para maka-enroll ako sa kurso nga Business Administration. Ara pa lang ako sa first year sang makilala ko si Fernan. Accountancy ang iya ginakuha nga course. In short, tita, nangin kami kag tungod. Very weak ang tagsa-tagsa, nagbusong ako. Nan. Ang ending, ginsiparar kami sang amon mga ginikanan para makatapos kami sa amon pag-eskwela. Ang problema subong, ginalalisan, kundiin dapat makadto ang 1-year-old namon nga bata. Ina ang problema. Ano ang ma-advise mo, Tita Wilma? Diri lang kutob, Chris Ann. Inday Chris Ann, sa imo salamat kag maayong hapon na sang nabasahan ko ang imong message sa aton sini account. Gin-open ko gid ang imo profile na di bala nag-message ko da sa imo na mangkot gid ko sa imo na kung kaya mo, kung sa imo ang baby, kung masarangan mo, pero hambal mo, ano gani? Ang hambal mo bisan mabudlay, makayod ka gid para sa bata mo. Yes, kinahanglan gid, no? Kay gindesisyon mo ina, kay gindesisyon man ni Fernan, tindugan ninyo nga duha. Ang desisyon sang inyo ginikanan, una sa tanan, salot si Tita Wilma sana, no? Saludo si Tita Wilma. Nga gin bulag ka mo anay or ginsiparar ka mo sa tagsa-tagsa, kay gusto sang ginikanan, nga makatapos kamo sa inyo pag-eskwela. Indi ninyo nga duha pag-intsindiha nga malain ang katuyuan sang ginikanan. Luyag nila nga sa palaabuton, indi kamo mangin makaluluoy. Kag indi man bangin makaluluoy ang inyo anak. Kundi mahatagan ninyo sang maayo nga kabuhi kag maayo nga palaabuton. Indi man gid sila nga sobra-sobra, pero at least makita bala sang ginikanan nga
may maayo kamo nga sandigan para sa inyo pagpangabuhi. Kay masakit man sa amon nga ginikanan nga makit-an kamo nga nagaantos sa inyo sini pagpangabuhi. Kag kun lang tawon nga inyo gid gina problema ang sitwasyon, hindi na dapat agawan ang baby, kundiin pwede. Kay nga wala man niya nagdesisyon ang ginikanan mo kag ang ginikanan ni Fernan nga ila lang ang bata o kun imo lang ang bata. Kundi gin si parar lamang kamo para maglayo ay anay. Kaya nga, tuod lang gid siya, Inday, Chris Ann, mga bata pa kamo mo, mga huben pa kamo. Di, kami bilang ginikanan, kabalugid kami, kung daw, ano kamo kahingurusgan, gahingurusgan pa na, nagakarakasa pa na, kag hindi malayo nga madugangan ang inyong 1-year-old nga baby. Pasalamatan ninyong inyo ginikanan. Kay nga ara, bukas sila gihapon sa pagbulig sa inyo. Istoryahan ninyo sang maayo. Ara si nanay kag si tatay mo or mama kag papa mo, upod si mama kag si papa niya or nanay kag tatay man ang tawag. Kag ara man kamo nga duha. Pwede man lang na, no? Schedule. Pwede man makabisita si Fernan, kag kung magdako-dako ang bata, pwede man nga makapulo pa ma-share ka mo dito or hulamon ang baby, sa pagsugilan nunay lang ina. Wala na iya ginaawayan, wala na iya ginaagawan, kundi, ginapreparahan ninyo ang maayo nga palabuton ninyo nga duha ni Fernan. Hindi nyo pag-awayan, kay kung awayan ninyo ina, Inday Chris Ann, naabi mo kung magtuhaw na ang gamo, amo ina ang mangin rason, nga makahatagunat, o kung makahatag ligwa, sa tagsa-tagsa nga maamat-amat kamulas ay sa isa kag isa, di sa tion nga madula ng love sa inyo nga duha, paano? Abi nyo nami sa bata nyo, mas pagid nga makaluluoy ang baby. Kaya nga agad ako siya. Wala na. Way na siya paabuton nga magbalikay pa si nanay kag si tatay niya. Kay tinaguba na kamo tungod nga sa pag-agaway sa custody sa bata nga ina. Himuan nyo lang ang mga maayo. Istoryahin nyo lang mga maayo nga mga bagay. Kay nga kung inyo gid iduso kung sino ang pwede nga mangin kung sino gid ang may matarong sa pagkustudiya sa baby, ti wala siya mahimo kay ti ang inyo baby pila pa lang tong edad gani titawe na 1-year-old, why gid sa mahimo kay kinanglan niya may kwarta man kag sa wala ang iloy, basta kabalo lang siya mangita paagi, ara ginaya sa pag-inakop sang iloy, na ti hindi nyo na pagpalabuta sa amo na nga bagay, kay kalaw, ay, paamo kay na bala. Pero amo ng realidad, di bala? Kay nga akong lantawon kung ipaagita sa legal nga pamaagi, ikaw yung may matarong sa pag-atipan sa imo sini baby. Ilabi na kung sa imo pag ga-breastfeed gabi, kag sa imo gadidi ang bata, ti wala gid sa mahimo. Pero hindi na, okay lang Fernan, pama-share ka lang diri. Self-control lang anay ka mo nga duha. Importante lang ina. Bisan tuod love nyo ang isa kag isa, ipabatsyag nyo man ina sa bata nyo kung nag-aupdanay ka mo or magbisita si Fernan sa inyo. Ang inyo lang gid himuon subong is to focus sang inyo time para sa inyo pagtuon para madasig ninyo nga matapos ang inyo tag sa kakurso. Ang sa pihak sang kapaginaon kag sa kapihak sang kabudlay nga makit-an mo kag mabatyagan mo sa bahin sang imo ginikanan nga makatibawas or makalampuwas lang kamo sa adlaw-adlaw nga tanan, mangin maayo na naiya para sa inyo sini anak kay mabatyagan niya man ti kun si Fernan may kaya man kung ano man ang mapaambit niya nga blessing sa inyo anak, happy ka na di bala? Pasalamat kid kamo nga duha, bless kamo sa ginikanan ninyo. Kay iban nga ginikanan sa tuod-tuod lang kagamo, no? Magamo ang maabtan ninyo kag away lang gid permi. Di bala? Maayo na mga ginikanan ninyo, kay nga ginatanaw nila nga mangin maayong inyo palaabuton. Hindi sila gusto, kundi buligan nila kamo. Iban nga ginikanan, ay ginhimo nyo na. Halatin dugi nyo da.
karon man problema kamo, ay bahala kamo da. Di ba na may mga ginikanan nga amo sina in reality. Pero kung ang ginikanan ninyo bisan pigado nga magsiling, o sige, pareho tatanan nga masakripisyo kami nga ginikanan, isakripisyo nyo anang inyo gugma. Buligay kita para sa bata, layo ay anay kamo, tanan ninyo nga panahon, ihatag anay ninyo, itutok ninyo sa inyo pagtuon, ay ano pa na nga oportunidad ang ginahatag sa inyo, na dulaan na masiling legalidad gidya dayon kung sino magkustudiya. Ako hindi ko na mag-advise kay nga kung legalidad ang pangitaon, abi mo amo nang halinan gidya sangga mo. Kagdako pagin nga problema sa palaabuton. Simple lamang ina Chris Ann na magpangamuyo ka lang, magpangamuyo ka lang. Kag ina dako nga leksyon sa imo kag kay Fernan. Ang inyo sininga gina-eksperyensya sa karon kag ang inyo inagyan nga sa diin nagpakahuyang kamo sa inyo lamharon nga pang-idaron. Amo na kung kaisa, na masigwe naman gamay si Tito no? Sa aton mga kabataan, magsiling gani nga manobyo o kung manobya, hindi nyo mabasol ang ginikanan nga magsiling, hindi lang tani anay magnobya, hindi lang magnobyo-nobyo, anay, abi at hindi ranyo lang inyo pag-eskwela, no? May mga ginikanan nga amo sina, pero may mga ginikanan man nga nagasiling, okay lang na siya as long nga nakahibalo ka mo sang inyo limitations, nakahibalo ka mo sang inyo mga priorities sa inyo sinikabuhi. Kaya nga, hindi kami ang mag-suffer sa inyo palaabuton, kundi kamo. Ang amon lang niya bilang ginikanan, amo ang mag-guide sa inyo, magpa-intyendi sa inyo, kung pamatian ninyo, salamat, kung hindi, it's your choice. Hindi na ya choice ang ginikanan. Kay inyo ina kagustuhan. Kay kami nga mga ginikanan sa karon, naka-intyendigid kami sa inyo kalibutan sa karon. Kay sa mga kabataan sa karon, pagka-intyindi ninyo, mabatyagan ninyo yung husto kamo, kag na amo ginihimuon ninyo, tindugan nyo na iya. Kag mientras may rason nga irason kamo, hala, ipamilit nyo ginang inyo rason. Nga kung kaisa ba ang ginikanan, do ginakiga na lang sang kabataan. Right? Nga kung kaisa, kamo na yang gusto, kami nga ginikanan sa lana. Pero wala ninyo ginapaminsara, nga ang tanan nga ginahimo namon para sa inyo sa ulihi, nga hindi kami gusto nga makita kamo, nga nagaantos sa inyo pagpangabuhi. Wala namon kamo ginpa-eskwela para sa amon. Para sa amon katawhayan sa ulihi. Kundi ina para sa inyo palaabuton, mga anak. Kabay pa inday Chris Ann, nasanagan ikaw. So, pray ka lang. Istorya ka mo ni Fernan, nga i-guide ka man ni Lord, i-guide man si Fernan, nga iplastar sa inyong ginikanan ang tanan. Nga mangin maayo lang, kay inabi ninyo, samtang nagadako ang baby, makita niya kang mabatsyagan ang nagakatabo, ma-inspire kang mangin maayo man nga bata sa ulihi ang inyong anak. Bisan once a week lang kamo magkita na ni Fernan nga magkadto sa inyo dira magbisita sa baby, dalon yung baby, pwede na kamo kasimba, dalon ang baby, pasalamat sa Dios nga intact kamo gihapon, kag maayo nga tagaan pagi kamo sang kabakon. Nga i-guide pagid kamo sa mga maayo ninyong himuon. Nga tuy-tuyan pagid kamo nga matapos ninyo ang inyo tag sa kakurso para man nga matuman ninyo inyo mga plano upod ang inyo anak. Ina lang gidyang matugda ni Tita Wilma sa imo, Inday Chris Ann. Importante gid ina sa karon. Okay, so salamat sa imo Inday Chris Ann, kabay na sanagan ikaw. I-pray ta si Tuto Fernan na nga mangin maayo man lang ang iya sini pagbaton sang imo plastar sa iya kagang inyo mantag sa kaginikanan. Saliwat salamat gid sa iban man naton nga mga kauturan nga nagapamati na sa mga estudyante man naton, sa mga kabataan dira nga nagapamati man sa ilang mga radyo kag nagaupod man sa aton online na
ara lesson ina sa inyo, ha? Hindi gid magpadaso-daso sa pag-desisyon, sa paghimo sang bagay nga makabutang sa inyo sa mabudlay nga sitwasyon nga sa diin hinulsulan nyo man, hindi nyo na mapabalik ang mga nagkalatabo, right? Ara lang si Lord always sa aton. Don't worry, be happy. Amo na siling nila, na? Pwede man ka mo makashare diri sang inyo mga pinanid sang inyo sini kabuhi. Ay sa ka-chapter sa inyo kabuhi nakatag sa inyo leksyon o kung naka-inspired man sa aton, sa inyo, pwede nyo na naman share diri sa This Is My Life kay ti na makahatag man leksyon kag inspirasyon palahinandigan sa iba naton nga mga kauturan nga nagaupod sa siniiya nga programa. Padala lang sa This Is My Life, DYEZ Action Radio, Will Rose Building, Burgos Luxon Streets, Bacolod City. Pwede nyo man madulong dere, na kay pwede naman kita kalagaw-lagaw. Kung hindi gani, may FB account ikaw, arang aton social media, arang aton sining Facebook, na? Kung may apps ka mo sa Facebook or may account ka mo sa Facebook, pangitaan nyo lang na Facebook account ni Tita Wilma. Wilma Antupina Sugaton. May send message dira na dira nyo ipadala. Kay mabaton ko na sa Messenger. If not sa Facebook page naman na ito, Action Wilma Sugaton. Inday Sharon Padilla, good afternoon. Gaulanda ko no sa silay, gapamati siya on air. Thanks God, kid, na? And also, my dear, God bless you and your family too, na? Thank you, kid, na? Kay pa Father dear mo mandira. Kag syempre sa imo loving husband. Thank you, kid siya. Alas 2:27 Action Radio Philippine Standard Time. Balik si Tita Wilma pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. Sa mga naka-online dira, late lang, okay lang na siya, at least naara na kamo, maayong maulanon nga hapon, Action Tita Wilma. Yes, Mama Ana Sinoro, mayong hapon, baskog to kuno ang ulan sa La Carlota, hambal ni Ma'am Sara, ni Ma'am Ana, tudo ulan, kadalag ko, bala, silinyagin na. Rutsel Valencia Susana, mayong hapon tawe, ga-monitor kami diri, sa may, Barangay Pandanon, DSB. Salamat man sa imo inday Rochelle. Tia Kim Eriman, thank you. Good afternoon. Ara man sa Sir Eddie Laos. Ara lang sila gihapon ni Nanay Isabel. Anyari lang kami gihapon ni Nanay Isabel. Adira sa may Victoria City. Eddie Laos, salamat gida. Juvie Monares, good afternoon. Tito Wilma. Yes, ara man si Ma'am Virgie Olpinda. Paamo ka na. Hello, Tito We. Good afternoon. Present kami diri gihapon sa may Celine Homes. Kag please tamyaw ko sa akon mga anak sa may Calatrava. Si Roslyn Bison, his family, kag upod sa ila mga customer tawe nga nagakaon sa ila snack house. Nagapamati man sila, now gid, stay healthy always gid, and God bless you and your family tawe. Okay, kung sa radyo, liwaton ko na karon, ha? Miss Words, thank you gid. Cecil Bekbek, maayong hapon, salamat man sa imo. Tita We, monitor lang sa may Purok Dulunan na Siendaguba, Central Mao, salamat gid. Kurt Nathaniel de la Torre, si Sara sa Villa Caridad Subdivision sa La Carlota, gapahuway-huway na. Kagapamatigid sa inyo. Salamat, Mama Ana Sinoro, Ana. Tita Wilma, ga-monitor man kami ni Nanay Evangeline sa Purok Gaisano Alihis. Tamyaw ko lang si Chay Magit La Chica, ga-monitor man siya. God bless. Thank you, kid, for the prayer and the love, Miss Evelyn Sinaon. Dom Scanio, Domskanyo ba ang iya pipi ang iya picture or profile about Action Radio. Pag-greet ko mga classmates ko sa ETCS 3. Salamat gid. Monitor di sa Orchids or Orchids, Barangay Binubuhan. Malumina, thank you gid. Sir Joshua Di Kulungon Pacheco, good afternoon, Tita Wilma Halong Perme. Salamat gid, sir, and thank you so much. Ma'am Julie Melitado Patrimonio, good afternoon tawe, God bless. Ano update naton, ma'am, na? Dondon Pilyado Elikin, na? Hi, ma'am, thank you gid. Salamat, Dondon. Happy birthday sa Inloco sa Oriarta Subdivision, La Carlota, si Manong Oven.
Happy birthday, Owen or Owen, no? Happy birthday. Tamyaw ko family, Esmilia, Maglantay, Bilyeza, Jaime, sang Orchids, binubuhan ni Cecil Bik, salamat gid, ha? Wow, Ma'am Helen Rios, good afternoon, kamusta? How are you? A belated happy birthday ko no also to Cheryl Porcel de los Reyes. God bless you both. Greetings from Barangay Poblacion, Valladolid. Salamat gid. Ma'am Elizabeth Gamala. Good afternoon, Ma'am Wilma. Happy listening to Merly Bailon Hilario and family of Barangay Maaw, Bago City. No? Merly Hilario and family of Barangay Maaw, Bago City. Your avid listener. Sign on to sign off over Transistor Radio. Thanks. Thank you, Gid. God bless you and your family circle, Ma'am Will. More power to ARB. Ma'am Elizabeth, madamo gid nga salamat sa imo prayers, sa imo love, sa mga flowers nga ginapadala mo, and of course, sa mga kisses nga imo ginasend kay Tito Wet. Thank you so much. Wala man na problema, biska nagaupod sila, basta sige lang ang pag-eskwela, yes, suod sa may self-control lang. Na? Kag kinanglan gid ang limitations kinanglan gid. Arancilio Armel, salamat gid sa imo nga opinion. Mayong hapon dira Tita Wilma kay Mr. Arthur Jeff Villasor, Star Mayon Document Mayon, Noel Omar Alma Olegon, Christine Manalo, Angelica Lape and all my family sa Barangay Pandanon DSB. Salamat gid. From Arizona, USA. Mom, thanks for the love. Thanks for the prayer. Thank you again. Okay, ang aton ay DTX 500 capsule. Sa aton mandira nga mga kauturan. Ay, tandaan lang gid neto. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey.
Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para Action Radio Philippine Standard Time. Okay, pila man naton ka mga opinion sa aton sini letter sender karon nga hapon, Tita Wilma, di ba? Sa mga letter sender naton, may ara da sa mga sa itong letter sender karon nga hapon nga kay Inday Chris Ann, may ara ang aton sini mga palangga nga mga tagpalamatiman nga opinion para sa aton sini letter sender. Wow! Ma'am Star, malipayon nga kaagahon para sa imo. Ara ka mo dira gihapon or nagbakasyon ka mo dira sa Philippines. Anyway, thank you so much, ma'am. Hi, hello to it. Kindly greet lang ko to myself. Welcome. Ay, sus, arigid siya. So, welcome. Arigid gali ka mo, ma'am, sa Bacolod. Okay. Welcome home diri sa Bacolod. Yes. Thank you, Gid. Thanks, Gid. This is Vanessa Starmayo. Thank you so much, ma'am, na? Okay. Salamat, Gid, sa inyo, ma'am, sa full support ninyo man sa Action Radio Bacolod. Yes. Siling man ni Inday Sharon, siling ni Inday Sharon, enlightening, comforting, ka God-inspired, kagin maglaygayday. God's continued guidance and wisdom be yours always. Ma'am, thanks for the prayer. Yes, ma'am. Gaanugig ko na, Inday siya. Nga tagaan lang ko ni Lord guidance as always. Wisdom nga kung ano man ang aton magtugda para sa aton sini mga kauturan nga gusto man magpangayo kag manghatag sang aton sini advice para sa ila. Miss Jane Candido Hildore, mayong hapon. Salamat gid si Nanay Pert dira, no? Kamusta lang? Okay, kag mayong hapon lang da sa kay Sulpicio, how do you pronounce that in the Eden? Faigmani or English na sa Amerikano na siya, Faigmani Jr. Basta Sulpicio, mayong hapon lang da kag salamat gid. Miss Ems, good afternoon and thank you so much. Condole gid kita sa sitwasyon. Well, anyway, that's life, di ba? Kinanglang kabalo lang ta mag-handle sang tanan sa atong kabuhi. Ara si Lord, hindi agad kita sinapagpabayaan. Kag syempre, Attorney Dags, good afternoon. Salamat man sa imo. Okay, hambal gali ni Mama Ana Sinoro, agree ko sa imo action, Tito. Insakto gid advice mo kag sa sender. Madugang lang ko sa sender. Pangamuyuan yagid. God is good. Pamatian yagid ang imo pagpangamuyo. Ang pagpangabuhi inyo kag ang bata palanggaon niyo gid. Abaw. I agree gid sa imo mga advices sa sender. Tito We, hambal ni Miss Virgil Pinda. Matahom nga pag-advise. Mas matahom pa sa imo. Doms Ganyo, salamat man kag kay El Chris Canlas. Hi, Tito Wilma. Monitoring from Talisay, Gaulandi. Hambal ni Ibob Zunom, no? Gaulan ko no sa Talisay. Okay? Yes. Dali na lang gid ko no magtapos. Okay, Ma'am Julia. Thank you, gid. Pasiplatan ko bianay ang aton sa niya text hotline sa kadali lang sa pilaman ka mga opinion nila na nga ma-share sa aton sini letter sender sa karon iya nga hapon. Good PM, Tita Wilma, na mayong hapon lang sa imo sini sender, kinahanglan lang giday patiha ang ginikanan mo. Kag hindi lang anay magproblema sa pagkustudiya sang inyo sini bata. Importante magkatapos kamo anay sa pag-eskwela. Padayon na lang ang pagpalangga. Pero insakto ang hambal ni Tita Wilma nga
ano ni siya, na padayuno ng pag-eskwela muna no, salamat gid na okay ga-monitor lang ko di. Salamat gid 2869. Gwit ko sila ni Papa kag Mama Rufina kag Hazel dada sa Gilungan. Musta na kamutanan at kay Tuto V Marna na. Okay, alas 2:41 na Action Radio Philippine Standard Time. Dira gali kay Jing Arcelias adlaw-adlaw gid siya kuno pamati. Dira man sa Tabao Valladolid kay Vilma Doloso, kay Inday Irene Sarmiento kag kay Dave Juanilio de la Cruz. Ara kuno suno sa iya nagapamati si Tatay Rudy kag si Nanay Marit. Maayong hapon lang gid. Alas 2:41 Action Radio Philippine Standard Time. Sana siling na naton din to mag-greet anay kita siguro sang happy birthday. Sa mga birthday celebrators natin, happy birthday. Wish lang naton para sa inyo tanan good health, blessings from the Lord, of course healthy, kag more years pagid. Kung may celebration, be thankful na. Okay, Tita Wilma, siling ni Ma'am Elizabeth, hanggang nag-promise ko, gapamati dira si Merly Bailon, Hilario and family sa Barangay Maaw, Bagos City. Your avid listener sign on to sign off over Transistor Radio. Thank you, Gid. May damo, Gid, mga salamat. Okay, siling gani ni Armel Arancilio, wala man na problema, biska nag-aupod sila, basta sige lang ang pag-eskwela. Yes, salamat, Gid. Kag-birthday ko no sa brother-in-law ni Ma'am Ana Sinoro, si Manong Nia Obeb, sa Oriarte Subdivision. Salamat, Gid. Okay na? Yes, horoscope na, Tita Wilma. Alas 2:43. Ayon horoscope para karon nga adlaw Biyernes, Hulyo 22, 2022. Unahon anay nato ng zodiac sign nga Cancer. Na ang mga Cancer, amo ining mga netawo, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Kamo nga mga Cancer, o ikaw Cancer, ginaangkon mo ang kasanag, kag creative mo nga paminsaron nga bawbagay gid sa pagplano mo para sa imo pala abuton. Hindi mo na pag-uyangan ang panahon mo, Cancer. Matapos mo ang imo mga trabaho nga naumpisahan mo. Kag subo nga adlaw, may ara mga hitabo nga daw wala mo gina-expectar, gani relax lang. Kung may problema, magalipas lang ina. Mga maswerte nga mga numero sa Cancer, 2, 7, 19, kag 41. Your lucky color is indigo. Kaya mga celebrators natin for today, ang ila sina zodiac sign Cancer mo, di ba la, Tita We? Yes. Pero lipat gig ko, wala gig ko yan na lipat. Ara na kaina sa pensar ko. Sa First Lady ni Action Art, tayo hupon. Sa First Lady ni Action Art, tayo hupon, ihada Cheryl. Na kay Hada Cheryl and Lot tayo hupon. Happy birthday sa imo. The superwoman ni Action Art tayo hupon. Kasi lang na kay superwoman, kabisan din mo lang sa palisuon, kayang-kaya na yan ihada Cheryl, di ba? Happy birthday to you, my dear. Na? Go lang gihapon and stay strong sa tanan nga nag-aabot sa iton kabuhi. That's life. Amugid ta na iya. May ups and downs sa iton sini life. But I know kayang-kaya mo ina. Happy birthday, Cheryl. Halin diri sa Action Radio family. Ha? Okay, Tita Wilma, next na naton nga zodiac sign sa mga Leo. Sa mga Leo naman, Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Leo, baw ka nami gid sang panahon para sa imo. Kay tumpak gid ang panahon sa imo para sa pag-develop pa more sa imo kaalam, sa imo ihibalo na kag ang pagtuon ang pagtuon mo sa kung ano man ina nga bagay, kinahanglan hatagan mo gid sang nagakaigo nga panahon. Kay ina among dako gid nga bulig para sa maayo mo nga palaabuton. Yes, Leo 2, 8, 14, kag 20, sky blue is your lucky color. Kay tuway na ito ng zodiac sign nga Virgo. Ang mga Virgo naman ay gusto 23, tubtob City, Yambre 23. Virgo,
kung ano man ang nabatsyagan mo sa karon, kung naga-enjoy ka man sa kabuganaan sa imo kabuhi, especially kung naga-enjoy ka man sa mga blessings nga nagabot sa imo kabuhi, hindi ka gid magpadala-dala sa ingat sila. Hindi ka gid magpagusto. Budget mo iplastar mo, nga hindi ka magpagusto sang gasto, kag mag-umpisa ikaw sa pag-save na sang imo kinitaan para sa imo future pa mo. Mas wati nga mga numero Virgo 3, 4, 20 kag 40, citrine yellow is your lucky color. Ang mga Libra naman, yes, Libra, Setyembre 24, tubtob Oktobre 23, mga Libra, dumdumon mugid ang imo kaugalingon. Dumdumon mo gid ang imo kaugalingon, balik doon mo gid as always, especially ang imo health, na? Pero make yourself busy sa imo horoscope karon nga adlaw sa pagtrabaho sa sulod sa inyo panimalay. Kay ina nga mga bagay makahatagid sa imo sang kalipay, di wow? Pero maghalong man para sa lawas mo, di ba? 9, 22, 29 kag 33 sa mga masuwati nga numero, electric blue is your lucky color. Yes, Scorpio, mga Scorpio naman, Oktobre 24, tubtob Nobyembre 22. Yes, Scorpio, ang imo health or ang imo ikaayong lawas. Tagaan mo man sang nagakaigo nga panahon para makarest ka man, makapahuway ka man. No? Kag mabaton mo gid ang imo ginapaabo. 5, 6, 18, kag 22 ang mga masuwati nga numero, dollar green is your lucky color. Yes, Sagittarius, ang mga Sagittarius naman, Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21. Sa mga Sagittarius, may kahigayunan nga makatambong ka sa pagtinipon-tipon, ano ina nga activity, no? Likawan mo lang ang magdesisyon bala agad-agad na hindi ka gid-anay magpadala-dala sina. Pulo paminsaron mo gid-anay. Tunan mo gid-anay sang maayo antes ka magdesisyon para wala ikaw sang hinulsulan. Sagittarius, mga masuwati nga mga numero 5, 18, 29, kag 30. Emerald green is your lucky color. Inauna pa lang ng mga zodiac sign para sa itong Dagseka horoscope. Pagbalik ni Tita Wilma, ang part 2 naman pagkatapos sang mga ini. Okay. Kay Ma'am Julie Militado Patrimonio. Hello, Tawe. Dali ko na lang gid matapos ba PM takakara. Ma'am Julie, thank you gid na. Thank you Tita Wilma for reading my greetings. God bless. Welcome home. Dira kay Vanessa Star Mayo. Enjoy your Vexay, no? Imo Vexay, imo vacation. Gang with your family. Yes, enjoy mo gid. Basta pamilya mo, importante, unahon gid na. Tita Wilma, greet ko lang classmates ko sa ETCS 3 Doms Canyo. Yes, nabasa ko na kaina. Teresita Quinto, mayong hapon, Tita Wilma, ang Tupina Sugaton. Salamat. Inday Blaza, good afternoon man. Kay Inday Blaza. Hello, Joshua Villa, kamusta? Na? Tita Wilma, good PM. Tamyaw ko lang Kumari Star. Kumari Star Mayo, naga-monitor sa Barangay Tangob. Salamat kay Tita Wilma. Kay Joshua Bia or Jonathan, thank you, Ged. Kumari Jinky Dilagdon, ginatamyaw ko man, always ga monitor from USA, Arizona. Salamat, Ged. No? Mayong hapon, tamyaw ko dagali, mayong hapon ang tao dira sa Espanya. Dira sa Espanya, Isabela, salamat, Ged. Miko Bello, kay Amifel, Ormando. Salamat, Gid. Okay, thank you so much, Kunito. I love you. Same here, Mom. Thank you so much, Gid. Stay safe lang, Gid, always and healthy. Okay, enough lang, nanay, sa aton mga greetings. Salamat, Gid, sa inyo, mga anak, ha?
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa... Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi ginagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang isang good factor sa Sa family ko, Laparan, Labaniego, Turbelo family, kay Esperancia family, halin kay Connie Laparan, Seng Pandanon DSB, God bless. PH sa urinalysis na, yes, insakto na siya, Sir Ibob Zunom. That's why try nyo bala ang beetroot, Life Enzyme Plus nga ina, kay nami siya, no? From Mambugsay, Kawayan, sila ni ka-online man, Mary Joy QI, salamat din. Kay Thelma Iguico, Lydia Bibing, Genida Jennifer kay Mercedes Lambert sa May Buena Park. Ara sila naga-monitor man now. Thanks gid, Ma'am Virgie. No? Okay na, padayunon ko anay, nabili naton nga mga zodiac sign. Di nakita sa Capricorn. Yes, Capricorn, amo ini mga tao iya Disyembre 22 tubtub Enero 19. Mga Capricorn yan, abi ninyo, kinahanglan ninyo ang bulig sang inyo isa kaabiyan. Hindi mo man or hindi man ninyo pagpadayuno ng isa kabagay kung wala ka muna kabalo kung ano ba lang padulungan sina kay basi kung hinulsulan, ha? 3, 32, 39, kag 42 ang mga maswerteng nga numero. Pink is your lucky color. Aquarius. Ang mga Aquarius naman, Enero 20, tubtub Pebrero 18. Aquarius, so yun naman sa imong horoscope, na? Hindi kagin magpadala-dala kung ano man ang ginahatag sa imong suwestyon. Pulo paminsaron mo gidanay. Kag kung nanungod naman sa imo love, either girl or boyfriend mo, by na or asawa mo, hindi ka man magduha-duha sa iya, kay nga honest siya sa imo, kag love ka niya. 8, 9, 26, kag 27 mga maswerte nga numero, yellow is your lucky color. Katuan naman ito ng Pisces, ang mga Pisces, Pebrero 19, tubtub Marso 20, Hi Pisces, ang komplikasyon sa kwarta, no? Sa mga nakaligad nga adlaw, hindi na napagpaligbi kay makaangkon na ina sang solusyon. Okay? 5, 8, 16, kag 32. Your lucky color is blue. Impontole stress, action, radio, Philippine Standard Time, dali lang gid. Ito na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water,
which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Salamat, Gid, no, sa pag-upod ninyo sa aton 3 o'clock prayer every afternoon. Ngayong hapon action, will mag-monitor gid kami permi sa Action Radio halin sa Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. God bless you. Thank you, Gid Abraham Sala Ortega. No, extra careful man kamo, no, dira? And stay healthy man kamo, dira, tanan. Tapuson anay ni Tita Wilmang, nabili natin nga zodiac sign. Ada nakita sa zodiac sign nga Aries. Ang mga Aries na taong Marso 21 tubtob Abril 19. Aries, abi magsugid ka sang kamatuoran kag kinanglan mangin tampad ka man. Dira mo pa matud-an ang imo katampad sa imo kaugalingon kag sa imo man isig katawo. Aries, likawan mo gid ang magbinuti. 1, 10, 16, kag 34 mga maswerte nga numero. Yellow is your lucky color. Ang mga Taurus naman, yes, Taurus, Abril 20 to Mayo 20. Kung may ara kada transaksyon sa negosyo, dapat pa himuon mo ina after lunch kung may ara ginman or sininga hapon. O sisaon mo man sang maayo kung may ara suwastyon para sa inyo. 1, 6, 19, kag 37, red is your lucky color. Kaya tapusan natin yung zodiac sign na Gemini. Ang mga Gemini na tao Mayo 21, tubtubunyo 21. Importante ang bulig mo, Gemini, nga mahatag mo sa iban. Pasalamat man ikaw sa pagbaton sang yes, magpasalamat ka sa pagbaton sang suwestyon. Tungod nga ina nga suwestyon sa imo dako gid ina nga bulig. 3, 9, 12, kag 15 ang mga maswerte nga numero. Turquoise is your lucky color. Nabatian nato na itong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope sa karon iya nga adlaw Biyernes, Hulyo 22, tuig 2022. Yan. Dira sa Prenubo family sa may Victorias about namian gig ko sa nabaton ko nga informasyon. Ini sila diri sa This Is My Life nagmet na nga duha nga nagasaway. May bata na sila kuno subong nga duha. And happy family sila through text na from north to south, from south to north na diri sila nagkilalay sa This Is My Life through text. Amo na yung mga husto kag nangyan mag-asawa sila nagbunga na. So congratulations sa inyo Prenubo family. Salamat kin. Kag antas man si Tita Wilma magpaalam isanay ka importante man nga pa-aksyon. Syempre ginapahibalo naton ang pamilya Cerveza. Mga kakilala ni Roberto Cerveza, siya nagtaliwan kag ara siya nahaya sa karon dira sa Sitio Ubos sa San Enrique, Negros Occidental. Ang iya lubong buwas ala-una sang hapon pagkatapos sang ala-una sang hapon nga misa sa Aglipay, sa New Aglipay Church dira sa San Enrique. Kag ilubong siya sa San Enrique Public Cemetery. Ang nagapaksyon ng iya asawa, Letty Cerveza. Alas 3:05 na, paalam na si Tita Wilma. Ang ito na Bible verse of the day nga mabilin sa inyo halin sa Matthew chapter 18, verse 15. If your brother or sister sins, go and point out their fault just between the two of you. If they listen to you, you have won them over. Buwas na naman, kag salamat pasensya sa wala malabutan. Standby sa magtaong mga drama, mensahe sing paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.